Ang aton nga paghangop sang Biblia hindi madala sa pilosopiya sang tao o kon sa talaksan sang kalibutan, kundi sa influensya sang balaan nga espiritu kag pinagi sa aton nga pagtuo nga ini nga mga pulong halin gid sa Ginoo. Ang pagtuon subong ang simanal nga paghusisa, pag-review o kon pagtuon, pagbusisi sa ngaton leksyon sa eskwela sa Batika kag ini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department diri sa Central Philippine Adventist College Church sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyo masonson nga host. Kag sa siningation, amo gyapon ang aton nga bisita nga magabulig talakay kag magabulig review sa aton nga leksyon ang aton nga Dean sa School of Theology si Pastor o kon Dr. G.C. Aragon Jr. kag si Dr. Victor Montaño ang aton nga professor sa Old Testament and Biblical Languages diri sa School of Theology sa Central Philippine Adventist College. Gentlemen, mayong adlaw sa inyong tanan. Mga adlaw, malipayon nga adlaw, Pastor. Kag upod man sa tagsa sa amon nga mga kaabyanan nga matutong, nga nagapadayon, nga nagabantay sa pagpamati kag sa pagtanaw sa inyong programa. Maayong adlaw sa inyo tanan. Pastor Vic, Mayong adlaw man pastor kag sa mga kauturan nga padayon nga nagapangamuyo sa sini nga programa kag nagasuporta. Mayong adlaw man sa inyo kag madamong salamat sa pag tanaw kag pagsuporta sa nga programa. yes, salamat gid gentlemen sa inyo nga pakig-upod liwat sa aton nga pag-review sa aton nga leksyon. Apang sa hindi pa kita magatalakay sa aton leksyon numero 2, The Origin and Nature of the Bible. Aton anay tamyawon ining aton mga kauturan si Pastor Jobert Arroz and family dira sa Sagay District, Pastor and Mrs. Orcaro sa Calatrava, Pastor and Mrs. Dulwich Hilbuena dira sa Quezon, San Carlos City, si Mrs. Josipa Barla sa Kabangkalan, Negros Occidental, ang aton mga kauturan dira sa Senda Duran, sa may dam site, Murcia, Negros Occidental. Ang aton mga kauturan dira sa Rojas, Delphin family, ang mga Kanaya family, kag in a special way si Ma'am Hazel kag Chippy Martinez dira sa Wallabies Hotel sa Rojas City. Aton man ginapasalamatan ini ang aton nga mga sumalakdag sa aton nga media ministry, si Susan and Jet Caro, si Marlene Trinio Castellanes, si Joel and Rose Bantigi, ang mga pihidero nga mga magulutod Sheila, Jenna and Alex, ang mga magulutod nga Similiano Dari and Dendo, si Pastor and Doktora Refendor, si Ma'am Merna Palyasa Castillo, kag ang iban pa naton nga mga sumalakdag kag nagasuporta sining aton nga programa ang pagtuon subong sa liwat sa gihapon. Ara kita sa Radyo Bandera kada Biyernes ang gabi alas 9 tubtob alas 9:40. Aton ginapasalamatan si Doc Ramiloy kag ang iya mga kaupdanan sa Sweet FM Radyo Bandera, si Sir Iljan Castaño kag si Sir Jen Paul Hineroso. Mabatian man kita mga kauturan sa kada Sabado sang aga alas 6 tubtob alas 6:40 diri sa CPAC FM ang 88.7 sa inyo dial sa inyong mga radyo. Mabatian man kita sa
General Santos City kag sa kaiping nga mga kabanwahanan sa Southern Mindanao alas 5 tubtob alas 5:40 sa kada kagahon sang adlaw nga inugpoway Sabado. Kabay pa nga ang Dios magapakamayo sa aton. Sa hindi pa magbasa kita sang aton nga sadsaran nga teksto, akon pangabay si Doc Aragon sa pagduko sang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Magapangamoy kita. Sa imo karon kami Ginoo nagadangop kag nagapasalamat sang isa naman kay gayon sa pagtuon sa imong pulong. Nagaampo kami kabay bugay kami sa imong balaan nga espiritu sa paghatag sa amon sang kinaalam sa paghangop sa amon pagtuon sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Ang aton sadsaran nga teksto makita sa naunang Tesalonica Kapitulo 2, versikulo 7 nga nagasiling sa hiligaynon. Kag tungod sini kami man nagapasalamat sa Dios sa walay langan nga sang pagbaton ninyo sang pulong sang Dios nga inyo nabatian sa amon. Ginbaton ninyo indi subong sang pulong sang mga tao kundi sa mga pagpamatuod amugid ini ang pulong sang Dios nga nagapanghikot man sa inyo nga mga nagatuo. Ang Dios magapakamayo sining aton sadsaran nga teksto naunang Tesalonica 2 versikulo 13. Pastor Aragon and Pastor Montaño, ari na kita sa leksyon 2 sa sining ikaduhang nga trimestre para sa Abril 4 tubtob Abril 11, the origin and nature of the Bible. Pastor Aragon and Pastor Montaño, aton mahangpan sing tulid ang Biblia. Kanami ito sa aton nga diskusyon sang nagligad nga semana nga unique ang Biblia. Tumalagsahon ang pulong sa Ginoo nga ginatawagan ni na siya sa literary nga mga lingua literary par excellence nga wala gid sang makatumbas, wala sing makalabaw sang pagka-excelente sang Biblia. Okay, karon aton padayunon. Paano naton matun-an ang balaan nga kasulatan? Kag kung paano naton mahangpan ini sang medyo madalom-dalom pagid. Siguro aton ini matun-an pinagi sa pagpamangkot sining 5 ka mga W's. What, how, who, when, and where, and then ang 1/8 amo ng how. Yes. So, pinagis na guro at least makadugang-dugang ina sa aton nga paghangop sang Biblia. Pastor Montaño, Doc Montaño, ano ang aton masidingan sining aton leksyon sa sining nga semana? Sini nga semana, Pastor, ang Biblia, ang aton nga leksyon nagahambal, ang topic sang aton nga leksyon, ginadiscuss niya ang nature, origin Okay. sa especially sa aspeto sang revelation and Revelation. inspiration, Pastor. Importante ni dapat mahibaluan naton ini siya kay madamo nga tawo nga naga-question sini, Pastor, sa Yep. panahon. Kadamo gid sa nagka-question nga ang Biblia hindi masaligan, damo sing sayop, okay, so forth and on. Yes. Ano pa gid ang aton paabot, Pastor Aragon, sa aton nga pagtuon? May ara pala mangkutanan, pastor, nga nagasiling, posible bala sa tao ang paghibalo sa Ginoo? Kung aton talupang doon, tuman kay imposible sa tao ang paghibalo sa Ginoo, kay ang Ginoo ato iya sa langit, Okay. kita iya ari sa duta. Duta. Magluwas kung ang Ginoo magpakilala sa iyang kaugalingon. Yes. Sabagay bangod sina, ang Dios naghimo sang pagpadayag kag pagpakilala sa iyang kinaugalingon pinaagi sa iyang pulong. Yep. Kag amoy na ang isa ka butang aton talupang doon kung paano ang Ginoo nagpadayag sa iyang kaugalingon pinaagi sa pulong nga ginbugna niya sa aton. Yes. Kanami, Pastor Montaño, Pastor Aragon, sa inyong mga punto, akon dugangan gamay, nga sa aton hambalan, sa ligan nga semana nga ang pag-abot sang sala. Dira nagsulod ang medyo problema. Kay ti face-to-face ang istorya ni Adan kag ni Eva sa Ginoo sa wala pa ang sala. Pero pag-abot sang sala, God would like to maintain the communication to human being. Kay ti palangga sang Ginoo ya ang katawhan, no? Amo ni ang tao ya amo ang
the crowning glory of God's creation. Ara gintuga kita sa dagway sang Ginoo. So parehas kita itsura sang Ginoo. Apang pagtungod, pag-abot sang sala, may ara ng medyo hawang. May gap na between man and human being, between God and human being. But yet God insisted nga mapadayon gyapon siya sa pag-communicate sa tao in whatever means. Kag amo ini. Yeah. So makita naton nga ang Ginoo nagaistorya pinagi sa vision and dreams sa mga propeta. Ato natunan sa ligad nga semana nga may mga 40 o 44 ka mga propeta nga gingamit sa Ginoo sa pagsulat. Personal experience ni mga propeta, ang mga background, mga interviews ng mga writer katulad ni Lucas kag ni Marcos nga wala dira sila sa panahon nga si Kristo ginlansang, yet they were able to write a very nice description of who Jesus was. Yes, Pastor Montaño. Matud na pastor nga kung hambala naton ang Biblia aton gid pamangkuton ko ano gid ang origin sini. So sa ginhambal mo kaina ang origin sini una ang Ginoo nagtikang. Naghatag siya sa nagita siya sa pamaagi nga mahatag sang mensahe niya kay ang Ginoo is a personal being. Yep. So kinahanglan gid maghatag siya sang iyang mensahe. Kag ang mensahe sang Ginoo ginpadayag niya kag amo na ni ang revelation. Nag-reveal gid, nagpakilala gid ang Ginoo. Kag ining revelation is a process by which ang Ginoo nagpakilala sa iyang kaugalingon sa tao, pinaagi sa paggamit sang medium kag ining mga medium ining mga propeta gintagaan niya sang ang mga damguhanon, kalain nga pamaagi sang ginhambal mo kay pamaagi kag sila nakahibalo kung ano gid ang mensahe sang Ginoo. So ang origin gid sang Biblia amo ang halin sa Ginoo because of this revelation aspect, pastor. Importante gid ini. Amo to ang mga pamaagi sang Ginoo nga istorya directly, theophanies, and then dreams and vision. Ang mga modalities of God's communicating His message to the prophets. And then historical record. May research method siya, may araman. May research method, nga mga pang-interview sa mga biblical writers. And then direct hearing gid, mabatian gid, thus said the Lord na okay, naamo na. So ang vision ni Daniel, ang vision ni Juan, Revelator dito sa Patmos, and then ang mga historical record, so forth and on. Yes, Pastor Aragon, ano pagid ang aton makuan pagi sa pagpadayag, pag-reveal sa Ginoo sa iyang will sa katawhan. Gintawag ini siya, Pastor, revelation o kung pinadayag kaysa una tinago ni. Okay. So ginpadayag sang Ginoo Ginpakita para ba? sa aton bangod sang sala. Yeah. Wala ini na padayag apang ang Ginoo naghatagid sang iyang initiative agud sa pagpakilala sini bangod nga pinaagi sini kita makaangkon sa kinaalam kag mapasag-uli kita sa atong relasyon sa Ginoo nga ginseparar kita pinaagi sang sala. So ini siya mangin isa ka butang atong talalopangdon kag aton gid hibaloon kung ano ang ginpadayag sang Ginoo. Revelation niya pinaagi sa iyang balaan nga pulong. Sangligan nga semana ato natunan nga ang pulong perfect halin sa Ginoo. Apang pag-abot sa tao, nagwa ang pagkatawhanon sang tao, sang mga nagasulat. No? But yet, ang thought, ang ideya, ara gyapon. So, ginatawag ina plenary inspiration. Nga ara gyapon ang punto sang Ginoo, even though nasulat sa hindi perfecto nga lingwahe, apang ang ideya, ang thought, ang mensahe sang Ginoo is still perfect. Yes. Kag amo na, Pastor, ginagamit sang Ginoo. Paano, for what purpose nga ini ginhatag sang Ginoo sa aton, Pastor Montaño? Ining ang purpose ni Pastor nga ginhatag ini sanggo kay tinutuyo gid man sang Ginoo nga mapakilala niya, mapahibalo niya kung sino gid siya sa tao, kung ano gid ang iyang gugma, iyang kaluoy. Kung paano siya magdadala sa aton. So amo na ang Biblia naghambal, the Bible is a divine
revelation. Hindi ni imbento sa tao. Amo Hindi. gani sa ikaduhang Pedro 1:19 pakato sa 21 nga ang propesya nag-abot hindi tungod sa Will of man. tungod but through the ano the inspired revelation of the of God to Yeah. us. So makita naton nga ang Bible ang author sang Biblia gid pastor amo ang Dios. Ang Dios. Ang Dios pastor. Kag ini profitable for teaching sa pagtudlo kay ang tao lipat na mo na rebuke ang pagbuyag sa aton, ang remind sa aton, and then sa pagtudlo sa aton sa pagkamatarong. So these are the purposes among others ang tuyo nga ang nagpadayag, nag-reveal ang Ginoo sang iya will sa katawhan. Okay. Paano, Pastor Montanio, ang process of inspiration? Can you speak a little bit about the process of inspiration sa atong leksyon sa Monday? May bala nato ng proseso sa inspiration pastor kung mabalik kita liwat sa kung ano ang definition naton sang revelation. Okay. Naghambal siya ang revelation amo ni ang pagpadayag sang Ginoo pinaagi sa paggamit niya sa iya nga mga propeta is a process of revealing himself to us through the prophets kag ining propeta nakadawat sa mga dreams and vision etc. Yes. Ang kuan naman ang inspiration naman it's also a process pastor nga sa din ining mga tawo nga nakadawat sang mensahe halin sa Ginoo revelation halin sa through dreams and visions and others. Gisulat nila ang mensahe kag ina sa pagsulat nila sang mensahe inspired. gin-inspire sila sa Holy Tambalaan, Spirit. Holy Spirit. Amo na ang inspiration. Kanami, yes. So ang revelation is the giving of the message. Ang inspiration it's the literary aspect nga gingiyahan ba sa Gigiyahan pagsulat ng mga Oo. basa. Nga, kung isa malipat ka, anong isulat mo? Pero sila, kiti dreams and vision, sina gabi, nagdamgo sila. Sina nga kadlawon, nakakita sila pananamon. It took them 2 or 3 days before nga isulat nila ina. But yet, ma-priska gyapon ang ilang nga nakitaan because of the inspiration. Inspired sila. Guided by the Holy guided by the Spirit. Holy Pastor. Spirit. Kay kung kisa bantay naton pastor kay may aras ang definition sang inspiration inang inspiration in general nga pala nga definition nga inang makakita kasang babae inspired ka. Daw feeling but it's sort of a gut feeling bala nga hindi na siya amo na siya. Ang inspiration Nakahimo ka kanta tungod nga na-inspired ka. Hindi na siya amo na. Inspiration is a technical term na siya sa Biblia nga sa diin ang balaan nga pero naggiya sang writer sa pagsulat sa mensahe niya. Kanami sina Pastor. Yes, Pastor Aragon. May ara duha ka major nga pagtuon sining ginatawag nila inspiration. Yes, yes. Na ginatawag naton kay naging mentionar ni mga pastor ining thought inspiration o complenary. May ara man isa ng verbal inspiration. inspiration. Apang wala kita nagatuo iya nga ang inspiration sa Ginoo ka ang isang tape recorder. Oo. Nga word for word gid nga pag reply nimo amo gid. Amugid. Apang ang inspiration nga ginhatag sa Ginoo amo ang pinaagi sa panghuna-huna. Gindikta sa tao kag ang tao iya nagsulat suno sa iyang paghangop, suno sa iyang pag-intindi nga Suno sa iyang mahangpan. kaalam. Oh, suno sa iyang Educational kaalam. background. Oo. Agud nga mahangpan gid sang tao kung ano ang mensahe sang Ginoo suno man sa pagsaysay kag paghangop sang Yep. tao mismo. Kanami, Pastor, no? Parubalas na, Pastor, no? May gamay lang nato nga ilustrasyon. Nga, kanami man mga sawa sang ginatudlo sa imo ginikanan. Oo. Amo nito imo sawa ho na, day amo ni imo pa manahon. Pero ibaya kung ikaw gidya amo ang nagpili. Iba gidya. Oo, kay bisan ano nga pilit sa imo ginikanan, kung way ka gusto, way ka nahigugma, wala gina mahimo. Pero kung imo amo gina siya nga may paghigugma kag marriage will last long. Amo man ni ang pagsulat sang tawo sa imo Pastor Aragon kay nga eksplikasyon nga gintugutan sang Ginoo ang human ang ilang wala indi tape recorder nga gin-record mo kag sa tapos sina gin copy paste lang. Oo, sa aton sa mga lingwahe copy paste. Hindi amo ina nga gin-record lang kag ginsulat na lang ang na-record. No, wala. Kundi
nabato nila ang minsay, pinagi sa dreams and vision, pinagi sa historical record, pinagi sa actual witness, nga nakita ginila si Jesus, nga nagakabuhi. So si Mateo kag si Juan, nakasulat sina nga libro, kay nakita nila gid si Jesus, kag nabatian nila ang ginahambal ni Jesus. Most likely, iban sa ila sito word for word nga ginkapi nila sa pulong ni Jesus. But kalabanan sila paraphrase na lang ang ginsulat nila sa pulong ni Jesus, pagwali ni Jesus. So gintugutan sa Ginoo nga gamiton ang lingwa sang tao, sang writers sa pagsulat sini. And that is inspiration. Okay, kadto kita sa the written word of God. Ginsulat gid kag sa aton nga leksyon kadamo diri sa mga instruction nga write this in a scroll. Okay, Moses sulat ni Juan, isulat ni ang imo nakita. Pastor Montaño, can you add some more about this idea? Nga kinahanglan gid isulat pastor. Yes, Ang aton nga leksyon naghambal diri sang mga rasones kung nga kinahanglan isulat naton. Ang tendensiya naton nga malipat kita, Yep. so kinahanglan isulat gid man. Isulat gid. Isulat gid man. Ang ikaduha pastor nga kung isulat naton ang isa ka butang, mapreserbar siya. Nasulat mo, Nasulat. mapreserbar siya. Ang ikatatlo pastor, kung nasulat siya, it's reliable. Ang message mas reliable kaysa oral. Sang sa O oral kaysa ginhambal. Kay nasulat mo, sumabasa gid ya. Mabasa. Mabasa. Ang mabasa gid. Kag kung masulat naman pastor, accessible to all. Yeah. Accessible. Ang mga tao makabasa, Makabasa. madali sila dali nila mga hibalaan. So muna ang rason ini nga mga rason amo niyang rason mga pastor nga sa diin siguro ang Ginoo nagkuman nga kinahanglan isulat gid ang iya nga mga pulong kay special gid ang iya nga pulong. Kanami pastor sa imong nga punto nga dapat isulat kay kon maghambal ka pila lang ka bilog ang pamati. Kag malipatan na iya makadasma kalipatan na ang ginambal. Pero kon nasulat mapreserbar ang sulat kag damo sa makabalo. That's why amo na sa aton nga mi social media subong kun imo yang i-type dira imo nga minsay everybody can ano ni mabalaan gid. Pero kun imo ginhambal only those nga makabati amo ang mga makahibalo. Yes pastor, ano pa gid imo madugang? Kag ang sinulat pastor authentic siya. No? Yeah. Kaya kung kaysa wala kung sugilanon lang, for example, meron nagsiling, Bo, ang bata to ni Maria, ang iya itsura do kanding. Pagkaabot na to sa piyak, bo, ang nagbata ko na to si Maria kanding. So, kung sinulat siya, ma-preserve ang message. Kag hindi lang siling through oral dissemination ang mensahe sa Yeah. Ginoo. Kag amo man na pastor sa mga important kag mga documents subong niya hindi madala sa ilo istorya lang. At least may affidavit gid, may notarial gid, kag may papel kagid titles nga imo ginakuan. Kag isa pa gid ka punto pastor nga akong nasidingan diri na talupangdan. Nakanumdum kita nga si Jesus gintentar ni Satanas. After sa pagpuasa ni Jesus. Okay, ang sabat ni Jesus sa tatlo to ka mga tentasyon, it is written. Oo. So nami gidya nga kung ano ang nasulat, amo gina siya. That's why nga ang pulong sa Ginoo amo ni ang Biblia naton nasulat, mabasa gidya. Sa mga debate mabasa. Daw legal bala siya, legal siya kay nasulat gid hindi na mabais mo. Yeah. Kaya mo to si Satanas kay si Jesus nagabaisay mo. Okay, kung ikaw tunay nga Dios, sabi himuan ni nga bato ti siling ni Jesus. Satanas, hindi ko pagtintara kay nasulat na kay hindi lang mabuhi ang tao sa tinapay, kundi sa pulong. Okay, paano pastor mapaanggid ang pulong sa Ginoo sa kay Jesus, Pastor Aragon? Isa ka matahong nga palanggiran, pastor, ining ginatawag naton nga inspiration. Nagikan sa original nga pulongon, God-breathed. No? Gininhawa ini sang Ginoo. So, ang inspiration, may ara siyang duha ka aspect. Ang human kag divine nga characteristics. Okay. Ginbugay sa Ginoo, pinagay siyang gininhawa, kag ginbaton sang tawo. So, aton man dira makitaan pastor nga sa diin, kaangay man ini ang kinaaya sang aton Ginoo. Jesus himself is a mixture also of divine
and human element. Kanami sina. May pagka-Diyos, Mm. at the same time, mayara man siya nga pagkatao. 100% God and 100% man. The same Yep. sa inspiration sa balang kasulatan. Ang pagka-Diyos, ginbugay, kag pinaagi man sa paggamit sang tao, ang balaan nga kasulatan is also a mixture of human and divine Yeah. element. No, kanami pastor nga si Jesus Dios nagpakatao. Ang mensahe iyahalin sa Dios na nasulat sa human language. So daw amo na yeah. And kung naton basahon sa 1:14 the word become flesh. Oh, kag ini ang word pastor kanami sini. Samtang nag-review ko sa leksyon, daw nakakita ko sang damo nga mga punto pastor. Nga ang word, nga amo si Jesus, ti ang word amo man ang pulong. So in other words, ini ang Biblia is about Jesus. And this is Jesus as well. Iti kung natuntunan lagi ang Biblia, the theme of the Bible is Jesus. Pastor Montaño, may dugang pagid ka. Ini nga union ang Biblia, ang si Ellen G. White ang gambal, this union is inseparable, unique Yep. and inseparable divine human nature. Amo man na sa aton Ginoong Hesus, unique man siya, inseparable divine human nature niya. Kag amo man ang Biblia, gani may ara gid sang dako nga parallel ini sila pastor. Ang Biblia halin gid sa Ginoo, divine author, ara gid ang imprint sang Ginoo, kaangay man sa natabo sa kinabuhi sang aton nga Ginoong Hesus. Yeah. Kag sa John 17:17, sanctify me by your word because your word, thy word is truth. Okay, ang word diri pastor singular. Hindi words, hindi mga pulong, kundi ang pulong. Ina nga pulong is referring to Jesus. Oo. Nga si Jesus, kaya nga ito natunan ang pagkaanggid ni Jesus kag sang Biblia. Okay? So, ang Biblia, halin sa langit, ginpadala sa lingwahe sang tao. Si Jesus, halin sa langit, nanaog nagpakatao. That's why, ato natunan nga si Jesus is both divine and human. Di ang Biblia, amo man pastor, divine and human. Okay. Ang mensahe divine, ang pag-explicar human. And that's how unique the Bible is. Yeah, pastor. May kaangtanan man ni kung aton talupang dun ining parallel sa Ginoong Hesus kag sang Biblia. Si Ginoong Hesus sa paghambal niya kamatuoran. Yeah. Kinahanglan tumanon, patihon, pamatian naton. Amo man na ang pulong sa kamatuoran ini siya. So tumanon, patihon, pamalandungan man naton. Yeah. Kag another pagid pastor, sining aton Miyerkules nga leksyon, the parallel between Jesus and the scripture. Nga ang scripture pastor wala expiration. Wala due date. Wala expiration nga this is best only on this time. Yeah. Kung ano ina kapriska sang una is still the same fresh today. Na tiyan mo man na kung ano si Jesus sa una nga manluluwas, He is the same Savior today. Okay? The word that God has given to Moses is the same word that God has given to us today and in the future. And that's how unique the Bible is. The same as the uniqueness of Jesus, our Savior. Kadamo, pastor, sang hindi makahangop, nga ang nanaog sa Jesus sa duta. Kagpa nga ang nagpakamatay siya sa ano ni. Ang iban nga mga hindi Kristiyanon could not comprehend sina, pastor. May naistorya ko nga isa nga hindi Kristiyanon. Oo. Sila nga hindi kuya kahangop, nga ang Diyos na nagpakatao pa kag nagpakamatay. Oo. Para lang sa inyo, how come? Oo. Tisiling ko, hindi mo na mahangpan because you don't believe. Wala ka nagapati sina sang pagka-Diyos. Oo. Tiyang inyo lain man inyo ginapatihan. Na imposible sa tao. But there is no impossibility with God na himo sang Diyos. Yes, paano naton maintindihan mahangpan sing dugang pagid sing tulid pastor ang balaan kasulatan? Isa sina ka
importante nga factor Ginoo amo ang pastor among pagtuo. Kay imposible sa aton ang pagpahamuot sa Ginoo kung walay pagtuo. Okay. So ang atong pagtuon sa balaan nga kasulatan nagakinahanglan siya nga aton initun-an nga may pagtuo. Hindi lang tawag pastor nga blind faith. Yeah. Nga inang gatuo ka lang bala nga bulag. Anong buot sa lingon sina? Ang bulag nga pagtuo among pagtuo nga wala sang basihanan. Gapati ka lang sa ano to? Oo, amo ni, amo na. Apang ining pagtuo nga ginahandom kag gina-require sa Ginoo sa aton amo ang pagtuo nga mayara basihanan kag ang iyang basihanan among pulong sa Ginoo. Yes, kanami. Pastor Montaño, do you have something to add? Ang pagtuo tama ka importante, pastor, kay amo ini siya ang nagapahibalo sa aton kung ano ang dapat naton nga attitude sa pag-approach naton sa Biblia. Kung magtuon kita sa mathematics, biology, kag iban pang mga sciences, may ara sang parameters, may attitude, na certain attitude, methodology na sila. So, kung ginahimo man nato na siya, sa Biblia may ara man. Nga pagtuo, importante. Nga pagtuo, kag hindi kaangay sang mathematics, kaangay sang iban nga science, pastor, nga gamiton man nato ng attitude nila. Nga pagtuo, kay nga man pastor, imagine ang revelation, ang nag-reveal sang Biblia ang Dios. Hindi naton kaya nga i-produce ang Ginoo mo, hindi naton siya makita. So kinahanglan siya sa pagtuo niya, pastor. Hindi magwa ang Hindi Ginoo sa na test magwa- tube. Oo, hindi mabutang sa test tube, hindi mo na mabutang sa laboratory. So, ang Holy Spirit amo ang nag-inspire. Amo man ang Holy Spirit, hindi mo makita ang Holy Spirit. So, amo wala ni nga mga butang kung nga kinahanglan sang pagtuo, pastor. Apang ini nga pagtuo, according to Pastor Argon, I really believe nga hindi siya blind faith. Yeah. Reasonable ang ini nga mga pagtuo, pastor. Kay nga aman may mga ebidensya, pastor mo. May mga ebidensya kung nga aman magapati kita nga ang Biblia may ara kita ining aton nga pagtuo is based on a reason. Hindi lang kay presumption. Hindi lang. Based on reasons man, pastor. Kaya nga man, may mga mirakulo, pastor. Yeah, Mga katabo, mga mirakulo. Kag hindi mo gidya ma-deny, pastor, Oo. nga God exists. Oo. Sa nature lang daan dako na ginay ang pamatuod nga may ara. May Ginoo. ara, gid sa... That's why ang aton pagtuo na base nga may Dios may gidya. Diyos, gid, na product of design. So, may ara, gid. So, hindi natin mahambal nga haom-haom lang nato. So, haom-haom lang. Importante ni pastor ining pagtuo. Yeah. Pastor. Kagamo na, pastor, ang diferensya sang mga theory bala. Oo, para sang theory of evolution. Nahuna lang nga amo ni Big Bang theory nga daw amo ni ang may tabo nga daw wala gid ka maayos ang basihan. But ang ato niya pagtuo sa Ginoo nga God really exists. Pastor, isa lang gid yak mamatuod nga ang Ginoo exist. Kay kita nga tao, pastor. May ara gid kita yang instinct to believe on supernatural. That's why ina nga instinct kinahanglan igiyahan nato na halin sa bata pa. Kaya ang tao ya may ara ginaya nga inborn intuitive idea nga may ara nga medyo dako nga dapat niya kilalahon. That's why amo na nga ginadala naton ang Kristyanismo sa sulod sa balay gusto nga mga kabataan ina nga intuitive idea, ina nga inherent espiritu sa kabataan magiyahan naton in a proper way nga mabalaan nila nga there is a unique individual supernatural being nga dapat naton kilalahon. Yes. Pastor, wala na gid kita mayo sing panahon. Last word, Pastor Aragon. Ang pulong sang Ginoo makagagahom siya kag mayara siyang gahom sa pagbaylo sa atong kinabuhi. Yep. Lamang kung aton tuuhan ay ang pulong aton pagasundon ini magadala sa aton sang bugana nga pagpakamaayo kag bendisyon nga mahatag lang gid sang Ginoo pinaagi sa pagtuo naton sa iyang pulong. Amen. Pastor Montaño. Abyan, kung ikaw isa ka hindi ka isa ka Kristohanon, try ang Biblia. Basaha siya,
nga may ara sang ginatawag nga pagtuod ra sa imo. Kay pinaagi sini aton gid mahangpan kun ano gid ang pulong sang Dios. Kung ini naghatag sang pagbag-o sa akon nga kaugalingon sa kinabuhi ni Pastor Aragon, Pastor Tomado, maghatag man ini sa pagbag-o ra sa imo. Amen. Mga kauturan, ang Diyos, kung aton basihan ang theory of evolution, may pagliwat ang tao. Kay ti ang theory of evolution nagapati nga halin kita, Pastor Aragon, Pastor Montaño, sa single-celled animal. Sa billions of years, ina nga single-celled animal, nahimo complicated, nahimo nga ang paka nahimo nga maamo, ang amo na ito niya ikog, kag nahimo nga tao. Kung aton ina subayon, Pastor, maabot ang panahon nga ang tao hindi na itsura tao. Basi may pakpak na kita kag pila kadlaw billions of years malupad na kita. Kay tiga evolve ang tao mo. Pero kung aton tun-an gidya kag aton patiyan nga God created us in His image, wala pagbalhin. We will be the same as God, may ilong, may baba, hindi gini maliwat yang aton nga itsura until we will be with God. So, isa kadako mga kauturan nga prueba nga ang Dios wala pagliwat. Kag there is a designer may ara nga nagdisenyo sa aton in His image. Kag dako gid naton nga talupang don nga pinaagi sina tuhan naton nga there is God. Kag magpati kita nga ang Dios nagaistorya sa aton pinaagi sa balaan nga kasulatan. Amen. Mga utod kabay pa nga ang Dios magapakamayo sa aton. Damo pagid sa aton matun-an ang Biblia mga kauturan nga inipulong sa Ginoo. 13 pa ni kasimana nga sige naton tun-an ang Biblia kay ang plano gid sa aton mga kapanguluhan nga mag-strong magpag-on ang aton foundation to believe the word of God as our number one doctrine sa aton Iglesia Adventista. Aton iduko ang aton mga ulo sa pangamuyo, Pastor Montaño, aton i-close. Ang imo mga pulong Ginoo kamatuoran, buligi ang amon gamay nga pagtuo. Nga kami magatuon kag magahupot sini imo nga mga pulong bangod ikaw nagabulig sa amon sa pag-intindi sini kag nagabulig man sa amon nga amon i-aplikar ang mga prinsipyo ang imo nga kabubuton diri sa among kaugalingon pinaagi sa gahom sa balaan nga espiritu. Madamo nga salamat Ginoo sa pagsabat sini nga mga pangamuyo sa ngalan ni Ginoong Hesus kami nagaampo. Amen.